Anay miyembro sa Philippine Constabulary. Anay miyembro sang Philippine Constabulary dakop sa pinakabag-o nga drug bypass operation sa Police Station 2. Upod sini nga pusher dakop man sa operasyon sa kapulisan. Yaring report niya aton gintutukan. Kung sang una siya ang nagapangdakop bilang kabahin naman sang Philippine Constabulary, subong siya na ang ginpakit rehas matapos nabaklan sang illegal nga droga. Sa ginpatigay ng bypass operation sa Police Station 2, nadakop ang 52 anyos si Wilfredo Ricarte Bilbao alias Totong tumandok sang probinsya sang Iloilo. Consider na siya namo ng newly identified drug personality kagamo man niya nga upod man to sa amon nga pag kandak man sang bypass kag may mga previous record naman tong iya nga upod. Ginpatigayon na operasyon sa Purok-Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Dakop man sa operasyon ng 35 anyos si Omar Saison, residente sang Dos Hermanas sa siyudad sang Talisay. Release sa mga more than a week na siguro kag nag-commit naman ni Wat to sang pagbaligya naman. Nakuha sa posisyon sang 2 ka sachet sang ginapatyan shabu, isa ka 45 nga pistola, magazine kag mga bala. Amo ginang iya nga activity kay tungod nga wala na siguro pangidan nag-engage naman sa sang pagbaligya sang illegal drugs.